Apat ka mga banwa sa Northern Iloilo nagdeklara na sang state of calamity. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Apat na ka mga banwa ang ginpaidalom sa state of calamity sa probinsya sang Iloilo tungod sa halit nga dala ni Bagyo Ursula. Lakip diri ang banwa sang Balasan, Batad, Carles kag Concepcion. Ginatanaw nga tuman kinaapektuhan ang sektor sang agrikultura sa diin nahalita ng mga mais kag nag-second cropping sang palay. And with that, sa iniro na nato natanaw ang posible naton nga bulig sa aton nga mga mangungumba. Apang sunod sa gobernador, hindi na makaigo ang budget sang probinsya sa bunga tuig gani mahimo ideklara ang state of calamity sa probinsya sa masunod nga bulan. So that will happen pag umpisa sang bag-ong tuig. At sa subong, ginahulat pa naton ang total damage report sa kabanuhanan. Kaya wala pa na sila makasulod. We need the data so that we can request properly and exactly from the Sangguniang Panlalawigan our access to the 5% calamity fund. Naglibot sa norte ang gobernador kahapon kag naghatag ini sang 1.2 ka sako sang bugas kag 25 ka boxes sang canned goods sa mga apektadong residente. Suno pa sa gobernador, sara nga maka-emergency purchase ang Kapitolyo gamit ang pondo sang Governor's Office. Apang tungod madamo sang private sector nga nagdonar, madamo pa sang relief goods ang ginpadala sa nagapadayon nga relief operations. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.